Sa number 5, mga kabataan na ginatudlo sa pamuno sa Bacolod City Police Office nga amo ang sa likod sang seryes ang kinawatay sang mga bisikleta sa Bacolod kung sa di na mga sospek may dala pa nga salakyan. Yaring report. Nangin sunod-sunod sa nagligad nga semana ang kaso sang kinawatay sa bisikleta. May ginagamit nga salakyan ang mga sospetsado nga ginakargahan sa bisikleta. Sunod sa director sa Bacolod City Police Office nga si Colonel Manuel Placido, mga pamatanon ang sa likod sang kinawatay. Ang iban sa ila, gwa sulod lang sa bilangguan. Paatag niya, hindi ini sila isa ka organized crime group. You're looking into, parang hindi naman sa organized crime. No, hindi naman. Mga kabataan lang din na, kumbaga parang irritating kasi nga kung kumukuha sila mga petty criminals pero hindi pa rin dapat nila ginagawa. Mangunguha lang bisikleta. Gusto ko sasakyan pa sila. Oo, di ba? Nakakainis. Kailan pa rin sila talaga maparusahan. Although yung iba nga is minor yung napapind namin na suspect. Dugang pa niya, ilaman ginausisa ang insidente sa Talisay City kung saan may isa man kabalay nga ginsulod sa mga kawatan kaging kawatan man sa bisikleta. Pero wala niya ginadula ang posibilidad nga isa lang ka grupo ang nagapanaka sa balay sa Bacolod kag Talisay. Probably. Possible na. Kasi ano ron naabuso ng ibang kabataan yung pagiging minor nila para ma-exempt sila. Pero hindi dapat. Nagapasalig si Placido nga sa hindi madugay, ila na madakpan ang ini nga mga kabataan.